Gay BCPO nakatipon nini sang 93.8 milyones nga balor sang shabu. Nakadakop ini sila umpisa sang Enero, no? Tub-tub Disyembre 19 sining tuig mga kaakson. Sa balita naman ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo, mga kaakson PNP Chief Asurin kag DILG Secretary Abalos nagbisita sa Negros Oriental Police Provincial Office. Kag isa dakop isa man nakapalagyoho sa buy-bust operation sa syudad sang Victorias. Sa balita naman ni Aksyon Alvin Graba sa patrol karon dugay-dugay, bag-o nga tagpamuno sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nagaingganyo sa NPA nga islan ang ila pananawan kagupdan sila para sa kauswagan kag paghidayat sa isla sang Negros. Sa balita naman sa area sang syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 27 ka mga organic members sang Cadiz City PNP nakabaton sang promotion. Sa balita ni Aksyon Nelson Patinio, isa ka miyembro sang Bertosyog drug gang drug group dakop sa isa ka drug buy-bust operation sa mga otoridad sa syudad sang San Carlos. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible sa Banwa sang Isabela, isa ka barangay Tanudho patay matapos ginlabo kagabi sa Banwa sang Isabela daan nga dinumtanay ginalantaw rason sang krimen. Kag sa balita nasyonal, LPA magadala sang pagulan sa bugos nga pungsod. Nagkalamatay sa pagbaha sadtong adlaw sang Pasko nagdangat na sa 25. Senado i-prioridad ang Maharlika Fund kag Public Health Bill sa 2023. Kag lawas ang apat ka mga mangingisda nga na missing sa Eastern Visayas na recover na sang otoridad. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang, kag i-share ang atong sining Facebook page, tapos ninyo like kag share, padala ninyong mensahe ninyo kay Tirahon ta ina dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Daligid lang mga kaksyon na matagtaray pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na sa kaan nga lugar sa
sa periodo sa mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:46 ang aton oras 11:46 na mga kaaksyon amon sa kanginan. Sige, apat na lang kadlaw galiyong nabilin kag New Year's Day na mga kaaksyon, no? Apat na gid lamang kadlaw, no? Ay perti, no? Kung isip-isipon gani mga kuwan na lang mga duwa kag tunga ay perti, no? Kay duwa kadlaw duwa kadlaw kag tatlo kagabi kag mag January 1, 2023 na mga kaaksyon. Sige, live extension coffee mix anay kita, no? Ang live extension coffee mix or LF coffee mix amo ni siyang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue,
learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. So, ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol bagong tagpamuno sang 303rd Infantry Brigade nag-inganyo sa mga New People's Army nga islan ang ila sini pananawan kagupdan sila sa kaswagan kag pagidait sang isla sang Negros. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa plano karon ni Army Colonel Michael Samson ang bag-o nga taga-pamuno sa 303rd Infantry Brigade nga ipadayon ining maayo nga programa nga ginsuguran ni outgoing Brigadier General Inocencio Pasaporte matapos nga nag-retiro sa iya sining serbisyo after sa 3 years bala Aksyon Rex kay umpisa sini December of 2019 to December 2022 nga nagretiro kahapon having almost more than 3 decades Aksyon Rex sa serbisyo. Nawasunod diri kay Samson sa sining nga tuig especially tuig 2022 nga nabilin pa ka mga adlaw iya i-assess kung ano pagid ang pwede madugang sa iya sining liderato bilang bag-o nga tagpamuno sa 303rd sa DE number 1 diriya plano niyang i-improve ang mga strategiya o strategy especially ning ginatawag niyang local strategy approach bilang sabat sa insurgency diri sa Negros sa diin plano sining paspasang karon pa sa mga kaumhan ang local approach in line ni Action Rex sa National Task Force. Pero anong assessment niya sa grupo sa mga rebelde after nga si Nanta, Romeo Nanta, patay na to kag si Joma Sison, anong assessment niya? Ang isa diri sa mga assessment action na Rex still ginapanindugan nga nagahuyang naman ang ang new people sa army diri sa Negros. That is why iya sini nga panawagan sa karon action na Rex nga kumo nagahilapit na ining Año Nuevo plano sini nga ingganyohon ang NPA sa Negros nga islan ang ila sige pananawan. Sa baylo, opta na lang sa ang Philippine Army para sa kauswagan kag paghidait sa Negros. In short, Action Rex ang giya gina-offer peace and reconciliation Action Rex para matuldukan ining gamo sang ukon sining wala ukon banggianay sining Philippine Army kag sang New People sa Kay kahapon ginpatigayon ng turnover sa tunga ni Pasaporte kag ni Samson, no? Kag tiara man si Major General Benedict Arevalo. Eksakto na Action Rex siya mismo ang nagpanguna no sining turnover ceremony makon muna 35 years mista niya gali ni Action Rex Ha? mista Mista man? mista ni Samson buting ganun daw batch bala sa training ining si Brigadier General Inocencio Pasaporte so buting ganun Pareho sila batch na graduate. o pareho sila batch na graduate Action Rex Pero tingnan nagdasig lang promosyon niya ni Pasaporte, no? medyo may Ha? nauna ang medyo may edad kay manogretiro naman most probably by next year base ba lang nga magretiro naman Si siya Colonel Samson? si Colonel Samson so ginpauna na lang niya nga batch action na Rex si Colonel or rather si Brigadier General Pasaporte nga Nami man nagretiro kay maghapon. approachable man Oo, intindihan lang man na sa mga batch di ba Kag kabaluman kay taga din sa ganing Samson? diri ni siya sa Bacolod. So, taga diri siya. So, at least soon, base pa lang after 3 or 6 months, base ma-promote naman siya Action Rex as Brigadier General. Kay ang batch nila, si Colonel Peña, bala to? Sa Oriental, ila man to nga batch Action Rex. Sa 302nd rather.
Trio Second. sa Negros Oriental, di sila man nangabad sa aksyon na Rex. So at least siya medyo hoben pa, sila lang ang unahon ng mga may mga edad na. Reaksyon Rex ang pahayag ni Colonel Samson. We're very fortunate din nga ang ginbayaan sang aton outgoing commander na si General Pasaporte ay aragid sa mayo nga sitwasyon, mayo ang accomplishment. So we expect na hindi naman masyadong dako ang aton nga himuon nga adjustment as the new acting commander, but to continue yung mga good programs and mga good nga mga ginabuhat sa aton brigade together with our mga battalions diri sa Negros. We will continue our intensified military operations, and at the same time, since pag-uma ng atong tuig, mag-assess lang tagamay kung ano pagid ang aton nga mahimo para naman ma-improve sa pagid ang aton nga mga strategiya, lokal nga strategiya nga pag-approach ang atong problema sa insurgency diri sa Negros. Ang NTF-LCAC ay upod ni kay whole of nation approach. So not only government, including private. Kay we have realized that this armed revolution has brought so much destruction, so much toll on our energy, resources, properties, and lives of the people here in Negros and nationwide. So with this, the National Task Force LCAP kabuligid sa aton, sa Army, sa AFP, tungod we've realized na hindi naman military solution ang makasolba sini nga problema. Yung imo na ng mensahe, sir, bilang brigade commander, sir. I am very hopeful and praying that the incoming year would be prosperous and good para sa aton tanan, including para sa mga kauturan pa nga ara sa udlat sa armed struggle sa CPP, NPA, NDF. Natani, hindi nga pag-ugtuig maging pagpag-uman sang ilang perspektibo, kung diin maging kaupod naton sila sa paghimo sa mga butang na para pagpauswag kag patatag ng peaceful communities, hindi yung magpalain pagit sa atong sitwasyon sa atong sosyedad. Yung Rex ang kabahin lamang sang pahayag diri ni Colonel Michael Samson. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang life extension. Sa patrol ay ni si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Live Extension Super Fiber ang nakita. No? May connection sa may kong kulo na manubo nga immunity. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat kay nag-abot kita diri sa
Purok, Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Standby aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. Ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras, sa Aksyon na Dale Salazaron standby sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Albi Benitez, nagmando sang zero tolerance, no? Batok sa mga nagalapas ang illegal parking kag pag-regulate sang ambulant vendors. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa umpisa next week, January 2023, mangin stricto na ang pagpatuman sa Bacolod City Legal Office Enforcement Unit patok sa mga illegal parking. Action Rex sa Lakitman sa pag-regulate sa mga ambulance vendors dito sa may Bacolod City. Bawat kahapon niya daw Martes, gin-confirm ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Jr. nga nagpatawag sa pagsinapos si Mayor Albi Benitez kagin talakay ang pagpatuman sang pila ka mga ordinance. Action Rex sa lakip na ang 1009 o kung pag-regulate sa ambulance vendors ang nagasigi-sige sa gihapon ng illegal parking sa pila ka mga lugar diri sa may Bacolod City. So according kay Attorney Ting, may mando ang alkalde nga tayo na zero tolerance. Action Rex kag dapat indicate pag i-tolerate ang mga nagalapas sang pila ka ordinances nga ginapatuman diri sa may Bacolod City. Pagkatutukan sa enforcement unit ang area sang Dalan Lacson, amo na siya ang no parking policy. Action Direct ang obstruction sa gihapon pagpanghawan na focus man sa enforcement unit. Lakip man ang downtown area kag palibot sang merkado. Action Direct so madumduman ining ambulance vendors kapag regulate sa liga sexual action direct. Based din sa City Ordinance 1009 na gin-offer ni Bacolod Councilor Celia Flor, ang chairperson sang Committee on Market. So according kay Attorney Ting, joint operation sa gihapon ng ilatli patigayunon by January 2023 kaupod man ang Bacolod Traffic Authority Office. Haring pagpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Jr. Nag-instruction ng si Mayor na i-strictly implement lang ang mga ordinance. Kag hindi mag-tolerate sa mga vendors bla. Bali, one ka mo ma-start ito, Inis? Mga, naguro, mga next week naguro, by January. So, subong kapalaway, manggid kami, kaya para prevention ka sa, para hindi tabla manong traffic, ta subong hindi gamat-amat naging traffic, naging mo. Bali, ang tutok, attorney, may specific areas ka mga ginapatutukan ni Mayor? Aton mo lang, mga downtown areas, kag ang mga markets.
Pero ang pag yun ma-obstruction gid sa dalan, kutob diin gid na biskan diin gid na kung din may obstruction, ipa-remove gid namon. Bali with the stick implementation, may mga issuances kamo sa mga citation ticket, attorney? Tikon mga stick implementation, ma-issue kami mga citation ticket. Kag mga kung pang-confiscate namon ang mga illegal, na structures. Pang-remove namon. Action Rex na batian sa Attorney King ang City Legal Officer sa Bacolod City. Samtang ginpaig din ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghalid III nga this week Action Rex maswaldohan ang mga job order workers sa Bacolod LGU kasulod nga na delay by 2 months bulan sa October kag November 2022. Amo ni ang gidalaga silang sweldo Action Rex. Makahingagaw before mag-end ang 2022 Action Dale? Mahingagaw Action Rex para ti palagas kado sang Pasko. Oo. Ay di mo na bala. Bisan pa may New Year pa man ang rason Action Rex ang diri nga sweldo amo na id ang pag-check sa appointment papers sa mga JO kag kadua amo ni ang proseso man niya sang bangko Action Rex. Pero out of 3-5 nga mga JO ang half sila Action Rex narilisa na ya pero mayra pasang katunga pa nga sige ang proseso. Amo na rason kun nga may mga naka-white dito nga mga JO workers sa City Hall kag nagaperma sila sa mga documents na kinahanglanon para ma-issuean sila sa silinga 9,900 pesos nga sweldo para sa bulan sa October kag bulan sa November. Balita gikan sa Bacolod City walang ka-action yo, Action Dale Salazar. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Artay Hupon, standby sa Bacolod or sa Kapitolyo Provincial, no? Ditex 500 kapsula na kita. Gina problema mo balang mataas nga blood sugar level mo. Mag Ditex 500 capsule na kita. Mayang pala extract nga bugana sa Charantin nga Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdon, Refuela, Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiona aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB Action. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo?
ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona Sa loob at labas ng maaksyong buhay, ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Aksyon art tayo hupon, standby anay noy, daw malangalanggid ko sa imo sining balita sa Kapitolyo, no? Kay Noel Zambales, may lang pagpamati Noel Zambales kag si Amado kag Inday Choi Rizal sa Fiesta Homes, Barangay Sumaga Monitor, no? Leia Younger Esquivel, si Jenny Solgon, may lang pagpamati kag Leo Talaban dra sa La Castillana, no? Pelton Lipora sa Barangay Villamonte, ari dis Pelton? Okay, Pelton, thank you gida. Dra sa Barangay Villamonte. Bibi Gregorio Yolo sa DSB, salamat gid, no? Alex Montesa, ga monitor man si Arlidan McCoy, kag sa mga drivers dira sa Baktuda bla sa Barangay Sumag, no? Thank you so much Arlidan McCoy. At iya Kimrimani Dilaos kag Nanay Isabel, may lang pagpamati, no? Kay May Indreza Aduana, May, ang imo sini ginapamangkot kay gaubra sa kuno sa department store, sobra na 5 months. Amon bonus 700 lang, iba niya dalag ko din ko dapat makakadto sir. Sa Department of Labor, sa labor bla, aradra mangkot ka dira sa Department of Labor. Sa may Hall of Justice lang dampi aradra ang Department of Labor. Mangkot ka kung ano pwede dang himuon mo, no? Kay May Indresa Aduana. And Ana Sinoro, salamat gid. Likewise kay Madam Georgia Gargasiran, no? Ray Flores Mariuga, Michelle Sayo Gimiroy, Jomong Caltorilla, Diding Alohamento, salamat gid, no? Kag sa kay Veronica Santillan Manukan, kay Jocelyn, kay Rochelle Folinso Susana, thank you gid. Doy Arthur, thank you man. Thank you gid, no? Sige, pakaronan taning iba na nga mga talamyawon, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! By the way, sa ato sining nga mga kaksyon sa nagapamangkot bala kung paano magparehistro sa inyo sining SIM card, no? Angot sa SIM card registration law. Ara lang sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, may instruction dira kung paano ninyo maparehistro ang inyo SIM card, no? Sugod na, kay 180 days man ang ginatag sang gobyerno, lawig-lawig man ina mga kaaksyon kung paano iparehistro ang inyo SIM card, no? Simple man lang. Sa SIM card registration dira makita mo dang full name mo, ngalan mo, birthday, kung ano ka, babae, lalaki, pwede gid, no? Present o kung official address kag identification card and ng ID number, no? Amo na ang himuon ninyo mga kaaksyon, no? Ara dira, i-check lang ninyo kay magagwa na dira mga kaaksyon, no? Para sa mga kauturan ta sa mga nabukid lang lugar, iga-facilitate inasang Department of Information and Communication Technology o DICT, National Telecommunication Commission o kung NTC, araman ng Department of Interior and Local Government o DILG, kagsang Department of Education or DepEd, no? Ang registration sa nabukid nga lugar bala nga limitado ang internet connection. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Duncan. Merry Christmas, everyone, from the Mayors of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Dahil na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diri sa atong siling pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras
blue alert status so sa uplan paputok kag LPA ginrekomenda sang PDMP kay acting Governor Jeffrey Ferrer. Yari ang kaundansang balita ni Action Art ihupon sa Kapitolyo Provincial. Action Art. Yes, Action Rex, bilang kabahin sa paghanda, especially sa nagilapit nga pag-celebrar sa bagong tuig, at the same time, sa ginamonitor sa mga LPA, nag-rekomendar na sa Blue Alert status ang pamunuan sa Provincial Disaster Management Program Division pagi kay Dr. Sifar Gerhard Kailian to ensure at least ang tanan nga mga duty nga mga responders maging alerto na kag magmonitor sa sitwasyon, especially una sa siningin na tutukan nga maulanon nga tiyempo. Now, sunod pa diri kay Kailian, isa sa man sang talalupang doon kung naging comment niya ining paidalom sa Negros Occidental sa alert o blue alert status. Kaya iti isubong ang record Action Rex nag-increase o nadugangan, nag-anom ng cases sa mga biktima sa firecrackers. So ang uplan paputok sa niya dapat ini ma-reactivate o kung ma-activate man at para nga ang mga responders sa nagkalain-lain ng mga lugar mangin alerto no kag sila mismo magabulig sa pag-advise sa ila sininatungdan ng mga lugar na tilikawan na gid lang ang paggamit sa palupok sa tion sa New Year celebration. Now, sunod pa diri kay Kailian nga ang ila sining opisina mangin bukas ini may ara sa mga duty diri good sa pagkasabat kapin pagid matapos siya ginactivate ining 911 nga linya nga pwede mo tawagan agud nga maakomodar ang imo mga concern. Diari ang parayag ni Dr. Sifar Gerhard Kailian. Nag-recommend na totoo sa atong acting governor, vice governor Jeffrey Ferrer sang aton nga blue alert status for uplan iwas paputok no kag ang aton man pag ang monitoring sang shear line nga subong naging na siya no low pressure area, pero nakita naton kahapon no nga matamat ini siya nga dissipate no sa models, pero di syempre gina-monitor ta mangyapon ng padayon nga pagulan-ulan kung magid man siya mag-dissipate may shear line man tagyapon no nga dapat bantayan amo ni sing shear line ta action art mo ni sa una ang atong tawag nga intertropical convergence zone no. Nag-recommend na kita to for blue alert status ang aton nga mga DRM officers sa aton nga acting governor Vice Governor Jeffrey Ferrer pag-celebrate naton sa holidays no. Kagining aton plan iwas paputok no ang ginaano man no for also for the DRM officers no kag ang mga responders to be alert no during the ni Dr. Sifar Gerhard Kailian. So gina-expect niya ang tanan nga mga local DRMO sa mga barang sa mga banwa kay sulad sa palibot sa probinsya naka-alerto na naman kag preparado na ang pag-set up nila sa mga responders nga mag-duty labi na gid sa tion sa New Year celebration. Kada LGU, guro mo naman lang in charge guro sa ilang mga areas Action Art. Correct. Kahit sila naman lang kabalo na kung din ng mga areas ang dapat balantayan. Kapin pagid kon din nga malugaring, masabi damo mga palupok bla. Kag sila na kuan masili mag-relay sa mga barangay, siya mo man magabulig sa bahin sa monitoring. Aton balita sa Mexican sa Capitol Builo ginadulong sa inyo sa life extension super Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat Action Art hupon balita gikan sa Kapitolyo Action na Jan Diaz sa Sanbayanay sa Nokpo no?
No backlash dashboard car aircon cleaning gamit lang sang German technology sa manubo lamang nga presyo mga kaaksyon. No? Kung parte sa aircon sang inyo sining salakyan, way nagbuga bisang mabugnaw, palyado na kag-init ng buga. No? Gamit lang sang Worth Germany cleaning agents plus antibacterial treatment ini. Yara lang, kadto lang sa Golden Dream Auto Service Center, Libertad Extension, after lang BIR office, dira sa atubang lang blasang Bangga, Fuentibilla Subdivision sa Barangay Takuling, Bacolod City. No backlash dashboard car aircon cleaning system, yara lang sa Golden Dream Auto Service Center. Pwede man gani ka tawaga sa 447-5046 kuni gani sa cell number 0932-254. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:39. Do lang si Aksyon na dyan kwaon taniguro pagkatapos lang sang aton sining mga importanteng hilikoton mga kaaksyon, no? Ti ang aryo premyo sa 658 Ultra Lotto magkahanggid man, no? Actually ang 658 Ultra Lotto mga lapit halos tunga sa bilyon puerti, no? Mga 492,000 bakun ikaw ning makadaog lipatan mo ning ngalan mo Action James mo 492 million, no? Grabe ti Portino, 658. Ambot kung paano tani madagani. Kaya ang winning combination kagabi, Martes, 36, 44, 43, 50, 12, kag 6, no? Amo nang naggwa kagabi, winning combination number, no? Wala sang nagdaog sa pinakabagong draw kagabi, naglabot na ini sa 192,970,782 pesos kag 80 centavos ang jackpot prize sa Ultra Lotto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Sa aton sining pagpanumbalik report ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo, aton pagkakadtuan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po, nang si mama wala di eh, atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh, ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, eh, mayara ganyan na butang sa module nga, search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang danay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapag-titipar na da. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ano man natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ka. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa tiang tusiling hepe sang kapulisan sa Bugos nga Pilipinas, si PNP Chief Asurin kag DILG Secretary Abalos nagbisita sa Negros Oriental Police Provincial Office kag isa dakop isang nakapalagyoho sa ginpatigayon nga buy bust operation sa syudad sang Victorias. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex nagbisita sa headquarters ng Negros Occidental o Negros Oriental Police Provincial Office si Chief PNP, si Police General Rodolfo Azurin Jr.
kaupo diri kay Secretary sang Department of the Interior and Local Government nga si Attorney Benjamin Abalos Jr. Sunod diri kay Police Major Anthony Abar ang spokesperson sang NOPO. Tinituloy diri silang pagbisita, isa ini siya ka ginatawag nga command visit kung sa riin nagpadigayon sang pagsinapol ining si Abalos, kaupo diri si Azurin, subong man ang tanan nga magkapulisan dira sa Negros Oriental. Ang direktiba nakasentro aksyon na REC sa pagpanumdom sa kapulisan nga likawan gid kag hindi gid nagatent nga magsulod sa illegal nga mga aktibidad, ilabi na ang pagbaligya kung pagduso subong man ang paggamit sang illegal nga droga. Kaya diri ni Habar ginpunto gid niya Azurin Cedri nga paginunanon sa command conference nga dapat ang kapulisan mang inihemplo sa publiko agod malikawan ang naman nga mga insidente kon krimen nga magluntad dira sa may Negros Oriental Action Rex. Tekkalikip man sa mga reminders diri ni Azurin na dapat siguraduhon nga masolbar ang mga krimen nga nagaluntad dira sa mong area. Gumadumduman Action Rex ining state visit nga gina-akon command visit ni Azurin kag ni Abalos. Tidamo man Action Rex ng ibang nga mga issues nga nagapalibot antes sa tabo ining iya nga pagbisita. Wala man sila kuno sa ibang pagid nga itinerary dito lang sa NOPO, and then nagpakikita sila kay Governor Ruel Digamo sa Negros Oriental, pila ka mga local officials, subong man sa DILG 7, sa katapo sa Police Regional Office 7, kag sa DILG Negros Oriental, kag sa command group sang NOPO Action Rexam. Ang madiri ni Habar, nangin madinalagon man ini pagbisita ni Abalos, kag ni Azurin dira sa NOPO o Fulia, magatag ini sa inspirasyon sa mga kapulisan. Yari si Police Major Anthony Habar ang spokesperson sang NOPO. Opo sir, bumisita po kapon sir. Actually sir, yung visit ko nila dito is ano lang po yun sir, command visit at saka document tapos mayroon pong konting command conference po sir. Opo sir, present po ng accomplishments at saka yung yung parang na rin sa yung kabuuan na na po sir na peace situation dire sa Negros Oriental po. Yes sir, meron po sir, meron pong mga directives si CPNP pati po si SILG po sir. Yung napakinggan ko lang po doon sir is yung lang po yung si CPNP na nagbigay ng kanyang guidance. Doon pa rin po sa sir na yung sa hindi po pwede na yung mga kapulisan natin ay may engage sa mga illegal activities, lalo na sa illegal drugs, itong illegal gambling at any forms of illegal activities sir. Tapos mayroon din siyang ipinahabol na dapat tutuparin lang po ang tungkulin, especially sa pagsiservisyo ng ating mga community. At nag-urge din siya na itap yung mga LGUs, ang mga local government units at saka yung mga force multipliers, lalo na yung sa simbahan sir, part ng kanyang programa yung Kasimbayanan, na dapat itap rin purposely para din makatulong na may paabot yung mga programa sa ating mga lalo na sa mga kabaranggayan kung saan doon mismo ay sasama yung ating mga advocacy support groups at saka itong simbahan po sir. Actually, sa command conference, ginagatagman sa update ang NOPO, may angot tubra sa kaso nga massacre nga nagduntad sa Sitio Cambilo, barangay na Handig sa isang bangkita Negros Oriental sang Disyembre 22. At Atong tatlong napatay? Ang tatlong napatay Action Rex, isunod kay Habar at mag-asawa kag iya bata nga ginpatay, may persons of interest na subong ang NOPO, galing kay ginulat nila lang na makompleto ng ebidensya kag matumod gid kung sila gid man ang suspect sa krimen para ma-file ng kaso Action Rex. Diambal din niya Habar, dili lamang nagapakita nga wala labot nga nagkadto dira si Azurin, pero ang sentro gid diri sang ilang serbisyo nga matagan sa hustisya ining mga krimen nga nagluntad sa mismo nga lugar. Pero sa kaso naman ni Congressman Arnie Teves at tubal Action Rex ang iyang pagwa sa media o sa social media nga bang niya dumay plano kuno kumiara tatlo ka mga scout rangers nga dumay tuyo silang targeto no kung patson Action Rex, may palayag na diring NOPO, may angot sinigdiri karon sa pila ka man news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Sa ibang pa nga balita, may saman ka bypass operation nga ginparigayon sa area sang Phase 2 Cane Town Subdivision, Barangay 19A sa Sarad sang Victoria. Isa diri ang arestado
isa ang nakapalagyo, pero ang banda rin ni Police Lieutenant Zenos David, ang Deputy Chief of Police ng Victoria City PNP, ang subject mismo nga si Francis Bernabe, amo ni nakapalagyo, Action Rex. Ang iya living partner na si Miko Nicole Villanueva, 23 years old, kang residente mismo sa mga lugar, amo naman yung nadakpan sa bypass operation. Actually, ining Station Drug Enforcement Team, si Police Lieutenant Colonel Roy Rodrigo Gutierrez gid ang nagapamuno sa Action Rex. Pero sa ining bypass operation, na-recovered rin sa kapulisan samtanan ka mga hits of transparent plastic sachet sang kinasuspetsuan shabu. Isa ka disposable lighter, may isa ka unit sa cellphone, may improvised paper pouch, ang kwarta, ang bypass money, Action Rex, nga na-recover man gikan sa posisyon kag control. May mga traces pag illegal nga droga nga nakumpiskar ang aton nga mga kapulisan. Subong man pila ka mga drug paraphernalia, Action Rex. Ang badi ni David ining subject do mga ginakabig ni sila nga newly identified drug personality pero state level na kay ang monitoring diri nagalambot naman mga almost 3 months, and then sa nadakpa naman niya newly identified or new player gini siya na imo balaga po po sining subject na si Bernabe, Action Rex. Kambal diri ni David ginausisa pa nila subong kay so far wala pa makatag sa nga pabahin naman ining babayi nga nadakpan sa bypass operation. Sa kabilugan, ang supply sa illegal nga droga nga na-recover, ginabalubanta ini mga 5 gramos, kagyara sa 34,000 pesos ang estimated worth sa conceit level value ang paghambalan. Ang subject nga si Villanueva, nahunong ako ng dadakpan nga si Villanueva, nahunong karon sa custodial facility sa Victoria's PNP, pero tiyambad rin ni David, pasakalman sang kaso, ini nakapalagyo nga si Bernabe, nga mo na ang subject sa bypass operation, Action Rex. Update ka na, may sunog na nagduntad man sa Banwa sa Isabela. Ginag-check natin ang Bureau of Fire Protection sa Isabela Action Rex sa dugang detalye sini. Dopos itong balay dala sa Barangay 4 sa mismo nga Banwa. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat, Aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nukpo. Aksyon na Eric Magbanwa. Sanbayanay. May tisi ang kinanglan mo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga
check up diri hatag ang mga bulong ug vitamin sa mga bata manang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupo nga mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation. Aksyon Radyo. Radyo Philippine Standard Time launa impunto ang aton oras kadtuan tanay si Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO nakatipon sang masobra 93 milyon ka pesos nga balor sang shabu halin sa tong bulan sang Enero 2022 tubtub ini Disyembre 19 sining tuig mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Nagatipon pa kita yan, no? Nagatipon sang? Sang ginabasto. Siling to gida. Ito ba ito mukha mo na? Lain gani. Ayo di purma. Nagatipon pa tagyapo na. Ate, okay. Luyag magpamaskwa sa aton eh.
Daway nagigga tubod ah. Gani. Daw ang ulan among nagatubod ya. Oo, sige, tubod sa ulan subong gani, oh. Gali. Oo, ka damor sa kaloob, no? Ano yung nayambi ni sang kalibutan pila lang ni kadlaw kag magbugto ng hurangos ang 2022 kuan man sa iya pasundayag man sa iya. Sinote lang kalangitan ta. Oo, dapat tagan niya man chance nga bisan panong 2022 malipayon lang bugos nga pamilya pagsugalaw sang 2023. Gani man, oh. Galikiti kung ay kakwarta, mahal naman magulang mo. Ate, gani man. Ano yung ginang tulog mo? Ayo di purma. Kamuyong, hindi ka kalagaw. Gani. Away unod bulsa mo mong. Oh, Christmas party karon sa Negros Press Club, si malipat ka ha? Ay, galikati may mga pasalubong ang tusla. Ate, ang buta? Ayo di purma. May ara guro ah. Bisan ginagmay lang ah. Pero presidente ganita. Ang buta? Ayo di purma. Si Aquilino ah. Si Aquilino, buhisyo ko. Oo, gani. Ay, kayo karupas ko sa iya mong. Ate, daway mana permi? Ha? Daway pa mana permi? Ako sa bagay, ano daw, gusto mo na manguring-uri. Laban eh. Ha? Laban. Siya guro yain, no? Basi siya sa iya guro eh. Ang butong mayaro sa garo ni Pamaskwa sa ato na. Kapay pa nga mayara, no? Alas 4 karon to? Alas 4. Ati, timing na karang mag-bubong. Laban eh. Mabubo na dahil to. Subo ng bubo na gani, oh. Gali? Ara na, nag-bubo na siya. Grabe, no? Dito, labot pa yung gross na 31, guro ni. Gani man, Inula ni Nano ni man. Nano niyang imbis nga ma-happy-happy ka ni, ginagmay, nano pag-happy-happy mo ni kung gatrubog ang imong dalan man. Gani, basi petsa uno sa guro mag-init. Laban eh. Ayo di purma. Laban eh, pitsa uno sa guro makuha ni, mainit-init gawa. Gani man, ay na mga sitwasyon ni man. Sige lang ah. Sige lang, mo ginang life action Rex ah. Gani man. Ang importante nga, sige tubod, no? Tubod sang? Ayo di purma. Hindi ko, sige tubod sang kayuhan. Ate. Ang kasiling man kung tubod sang? Nakibot pa ko iya. Gani, tapos bulan na ba tubod na sa? Laban eh. Sa sweldo na nanggalipot doon, no? Laban. Gamot tubod na siguro mga January 5 naman, guro ah. Sa lina iya? Bago naman, panibago naman ang tuwig. Ayo di purma. Ayo. Amogin na. Bisan paano ah? Si Colonel Joseph Martir, kamusta siya? Para sa iti, sako man siya. Sako sa Pamaskwa? Ayo di purma. Daway ka Pamaskwa si City, oh? Daway sa kabutwa yan, no? Daway sa kabutwa, daway sa Pamaskwa. Kung magsiling sa Action Rec, ma-coffee tada. Masala kami sa imo, ah? Oo. Daway gid, no? Bawa ka baskog sang ulan ba? Daway, tapos wala ka ako radyo, kalito na kahingang una, oh? Sige, larga. Action Rec na almost 93.8 million pesos, ah. Bili sa Cebu ang natagay nga matipol sa Bacolod City Police Office from the very start sa Enero 2022 until December 19, 2022. So mga almost kapin sa 3.7 kilos sang Cebu ang ila sini nga na-recover nga may market value kabilugan nga 93.8 million pesos. Now, may ara nga 503 ka mga police operation ang ilagay patigayon. Kag may ara sila na resto nga mga persona nga naglapot sa 586 action Rex. Ang high value target diri 37, ang street level individual naglapot diri sa 504. Ang new identity or dula siya. Wagid siya ka kwan. Ambot kon mayara pa sa piyak nga komunikasyon sa piyak nga komunikasyon be action elre. Ara ka? Sige. May reserve box sa Rexa. Ayos. So, may ara kapin sa newly identified may 8 ang na-record sa BCPO from January up to December 19, 2022. Now, ang kaso nga napasaka nila sa korte naglapot sa 803 action Rex.
Ginkalipay ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir ang PCPO City Director kagina sa kahom niya ang padayuno sa ato sa kapulisan ang ila kampanya kontra droga nga manto ini sang Yerkuman pagpatakid sang tuig 2023 aksyon Rex. Suno sa kaya Martir nga may ara pa sila pila ka mga drug personalities ginaminitor pero gipasalamatan niya nga inimbulan sa Desyembre medyo napulupong gagawin nila ang pagsulod sang droga diri sa may syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Pabalero Report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las launa 7 ang aton oras kadtuan ta ning balita ni Aksyon na Roger Gotib. Salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa sining 27 ka mga organic member blaho sang Cadiz City PNP. Mga kaaksyon na kaangkon sang promosyon timayo man na. At least bisan paano may mga promoted nga mga miyembro sang kapulisan nato, no? Katuan tanay si Aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz angot sini mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Yes, Action Rex, stand corrected Action Rex, hindi 27 kundi 28 gid ka mga membro, organic members ng Cadiz City PNP ang lapang promote. Sinigid lamang kag nagurat na lang sa ila sining doning sang ila sining mga ranggo. Ang pagsaka sila ranggo warnang higher alin sa ila sining daan ni ranggo sa ining 28 ka mga kapulisan. Inalikitan sa duha ka mga police commission officer kagang 26 ini amo na mga police non-commission officer. So si police captain Eric Dornella karon ang police major na nga mao deputy chief of police for operation kaga si police lieutenant Gina Fernandez nga karon police captain na deputy chief for administration. Now ang mga nagsaka naman nga Police Executive Master Sergeant, alin sa Police Chief Master Sergeant, Mosanday Romar Bayuna, Jorimel Iscaro, Eugenio Ibanez, John Rodiliano, Gerald Baculado, Derly Bilbar, and ang nagkakapagid bilang Police Chief Master Sergeant, alin sa Police Master Sergeant, amo si Richard Lampon, Richard Liganda, Benchmark Oxinio, Junard Portuelo, Nas Ariliano. Halin naman sa pagka-police corporal, nagtaka sa pagka-police sub-sergeant, amo sa Rodney Atim, Peter Jan de la Cruz, Mark Lester Dolotina, Dindo Ibag, Cesar Santillan Jr., Michael Acumabig, Iris Binado, Jalniel Orioque, Lloyd Gregory Oy, JB Villarino, Alvin Ocon Ervin Gonzaga, tag subugman ining si Police Staff Sergeant Birito. Naalin sa patrolman ng corporal naman sanday Michael Roger Kahig kag subugman si Justin Sator kag Police Staff Sergeant naman niya si Frank Manyanares. Amo ini ang 28 taran ka mga kapulisan. Pero sa kay Police Captain Gina Fernandez, spokesperson sa Cadiz City PNP sa ating interview. Police Captain Gina Fernandez. Ma'am, first and foremost, congratulations ma'am pagka-promotion. Mga pilang bilog na promote ng mga kapulisan natin dari sa Cadiz, ma'am? Mga 27 personnel. Pila ka mga PNCO, ma'am? Pila ka mga police? So, parte, amo na, confirmation lamang. Kasi 28, ganito lang, paglantaw na sa computer sa listahan, balikan man natin si Police Captain Gina Fernandez. Kag suno sa iya nga may isa gali nga nadugang nga si Police Staff Sergeant
Frank Mañanares. Sa iyan na lamang pagbalik nato dito kung ano ganyan siningagin mapayag. Kami, at the same time, our duties and responsibilities madako man, especially if we are holding position. And this is the advancement of our personnel. If they are qualified, they will be promoted to the... Report gikan diri sa siyudad sang Cadiz sa sining maulanon nga panahon sa gihapon sa aton sining mga kaaksyon nga nagapangapigid kita ang Life Extension Coffee Mix. Amo lamang ang kape nga mayara nga vitamin D3 sa tagsa isa ka sachet sa kape ng Life Extension Coffee Mix sa atong ininom mo na dira ang 200 ayo nga vitamin D3. Kani sa aton sini nga mga atag palamati kung magkape kita Life Extension Coffee Mix na may Ricima Strom Extract kay Mango Seed Fruit Extract nga nagata pagidugay nga benepisyo sa aton ikayong lawas. Mabakal nini sa mga butika sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental kay available man sa GEC Banweling Lacson Street sa Bacolod na pahamtang ang Life Extension Clinic. Para sa Aksyon BBB, ni sa Aksyon Roger Gutib nag-report una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan may tatido lagi ha nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon
ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Babatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Dapat yung malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na dali sa atong sining pagpangalagad Aksyon Nelson Patinio sa Bayanay Malakay Finance Corporation base ko nagakinanglan kamuhaw sanlat property. Radyo! Life Extension Vite Ito ang tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio, isa ka miyembro sang Bertusio Drug Group, dakop sa isa ka drug by bust operation sa mga otoridad sa San Carlos City. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Action Rex sa high value individual agag membro sang Vertusio Dragang dako sa isa ka drug bypass operation sang kapulisan Martes sang hapon Disyembre 20 City sa Barangay Sai, Siyudad sang San Carlos. Ang suspitsado ang ginkilala sa kay Charo Nimenzo, residente sang Burgos Street, Barangay Sai sa amuman nga syudad. Action Rex nakuha sa iya posisyon kag kontrol ang anong tanan ka mga plastic sachet nga may unod sang ginadudahan shabu nga may kabugaton nga 15 ka gramo nga may standard price nga 102,000 pesos. Nakuha man sa iya Action Rex ang kwarta nga gingamit bilang bypass money nga 12 pesos, cellphone kag mga drug paraphernalia. Sa Nimenso Action Rex ang madugay na nga gina-surveillance ang PDEA kag subong man sang Provincial Intelligence Unit kasunod sa pagdakop sa duanay sa isa ka senior citizen nga si Roldan Alquesa sang Barangay 5 sa amuman nga syudad nga nakuhaan man sang masubra tunga sa kilo nga ginadurahan shabu kag katapo man sang isa ka dragang nga naga-operate sa syudad sang San Carlos. Sa karon nahunong sa Custodial Facility Action Rex ang PDEA 6 kag natalana nga pasakaan kaso pagbaylar sa Republic Act 9165 si Charo Nemenso. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patiño hingagawon tanay balita na Aksyon na Vidya posible sa kabarangay Tanod Patayho matapos ginlabo kagabi sa Banwa sang Isabela daan nga dinumtanay ginalantaw nga rason sa among krimen. Yari ang kaundan sang balita na Aksyon na Vidya posible Aksyon Vidya. Action Rex patay ang isa ka 58 anyos nga lalaki matapos inyang ginlabo gamit ang isa ka espading taknaras 11 kagabi Desyembre 27 sa may barangay Mansablay, Banwasang Isabela. Ginkilalang biktima sa kay Ruben Teves, residente sa nasambit nga barangay kag nagatrabaho bilang isa ka JO o kung job order employee sang Banwa. Kag aktibo man nga barangay Tanod sang barangay Mansablay. Samtang ang suspect naman amo si Jason Piojo, 25 anyos, soltero kag residente sang nasambit nga barangay. Sandig sa inisyal nga investigasyon sang Isabela PNP, papuli na kuntani si Teves gikan sa isa ka birthday party sang inyang ginbantayan ni Piojo gikan sa madulom nga bahin sang kampo. Sang nangin paborable na sa suspect ang sitwasyon, galayon niya nga ginlabo si Teves kag naigo sa tangkugo pagkatumba sang biktima, ginlabo pagid ini sa makapila ka beses ni Piojo. Ginhingagaw pa kuntani dala si Teves sa Isabela District Hospital apang gindeklara ini bilang dead or arrival sa attending physician nga mo si Dr. Mark Puertas. Ginpahayag man ni Police Lieutenant Dante Balinario, Deputy Chief of Police ang Isabela PNP, daan nga dumot ang ginalantaw motibo sa krimen bangod sa tuig 2006 ginpatay ni Teves ang amay ni Piojo. Gilayon man nga nadakpan si Piojo pinagi sa hot pursuit operation sang Isabela PNP. Yari ang aton nga interview sa kay Police Lieutenant Dante Balinario. Ginalantaw tayo sir nga motibo, sir, all grudges considering sa way back mga 2006, sir. Ang tatay ni isang nato niya suspetsado, sir, ginpatay man isang ato niya biktima, sir. Ginbuno yan So, nagdumot siguro ang bata, nga kagabi mo naging bantayan niya ni sir. Okay. Hubog ni sir ang suspect? Ang suspect ka, sir, hindi man ginisiling nga hubog, pwede siyempre haragit sa man niya pagit niya bantayan na git. So, ato niya biktima, nakainom-inom man pero hindi man sila nga hubog. Tungkol niya ang area to, medyo kampo na sa tapos siyempre dulong kayo, hindi na sa layo sa pabalay, dito yung naging batayan, ginlabo pagkatalikod, sir, wala din nakapag
Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Balinario sa interview sa Aksyon Radyo. Balita nagikan sa Banwasang Isabela. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang aksyon. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod
nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation. Na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, dire sa ato sila nga pangalagad Evergreen Herbal Capsule na kita, no? Para sa may mga constipation. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta talakay pa sang iban nga informasyon kay kulabos ng aton sining tiyempo ho. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman